Sa iban pa nga impormasyon, importante naman ka bombong isa ka kasugtanan o kung written agreement para sa mga magkasosyo sa negosyo. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Attorney Alfredo Aronggayan, isa ka bombo abogado, iyagin pahayag nga paagi sa sina nga kontrata, mas may baluan sang duha ka negosyante ang ilatag sa kalimitasyon, ang katungdanan kag ang responsibilidad sa ilagin tukod nga negosyo. Kasunod din isang madamo nga kaso sang hindi paghangpanay sa negosyo, bangod sang kakulangan sang formal nga kasugtanan sa tunga sa mga negosyante. Suno kay Attorney Aronggayan, hindi malikawan nga may magluntad nga mga problema sa tunga sa mga business partners. Dugang paniya mas maayo gid nga ipakonsulta sa isa ka abogado ang kontrata agud mas manginmatag kag detalyado ang mga pagsulundan sa amo nga negosyo. Bilang sa aton nga practice sa pag-abogado, gina-remind natin may aton nga mga inastorya sinaparte sa partnership nga importansya sa kasulatan. Kay subong mayuhay kita, posible ba sineta mayuhay? So dapat klaro ang aton nga agreement naton sa sugod para kung anong problema sa punta maklaro ina. No, so amo na dapat ang konsepto sa aton nga kasulatan. Amo na ganing written agreement nami ginaya kadtuan ninyo ang isa ka abogado na nami kag kabalo magsulat sa isa na agreement kana. Si Attorney Alfredo Aronggayan.